Yari ang pila ka mga panumdum agud nga makalikaw sa fake news o pagsala nga balita kag impormasyon. Una, i-verify gid ang ginalitan sa impormasyon, hindi girayon magpati sa mga hindi magaligan nga mga sources. Ikaduha, ikawan man ang pag-share sa mga makatuluda nga impormasyon nga makahatag kagumpat kag kabalaka sa kadamhan. Mangin alerto sa tanan nga tion, ilabi na gid sa mga impormasyon nga aton na batoy. I-follow man ang mga official Facebook pages sa inyong kapulisan agud nga mangin updated sa mga pasaligan nga impormasyon. Baluhon ang mga hotline numbers sa pinakamalapit nga police station sa inyong lugar agud makapadakat sa impormasyon kung kinahanglan. Ini nga pahanungdong kinatulog sa inyo sa Iloilo Police Regional Office, The Hope sa Ilocos Pax. Ano ba na ang dapat na tutukuan ang hindi kasama dito sa online scam? Una, hindi pag-internet ron ang mga napadalasang mensahe gikan sa inyong makakilala ng mga individual, text man o kung chat sa inyong social media. Likawan man ang mga transaksyon sa mga hindi mo lubos kakilala online. Kag kung ikaw man mahilig mo shopping online, magamit lamang sa hindi mo na masaligan ng mga online shopping applications. Likawan ang magpadala sa kwarta, inaagi sa mga online remittance, online banking, pinabilikid sa mga dalagong kantidad. Likawan man ang mag-post sa social media sa imo mangkan at kung mapalayo sa mga potential target sa mga online scammer. Mangin alerto sa tanan nga tiyon, hindi gid magsalig gidayon. Apang, kung ikaw nga biktima na sa mga online scammer, hindi magkahuya nga magbisita sa pinakamalapit na police station para sa nagatainggong aksyon. Kapod, nga hindi na madugangan pa ang ila mangin biktima. Tandaan, wala sang manutinto kung wala sang nagatainto. Ini nga kahanungdong ang ginadudong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Pax. Ano bala ang dapat naton himuon agod nga hindi kita mabiktima sa mga kawatan? Una, siguraduhon nga permi sarado o kung nakapadlock ang inyong mga gate, pertahan, bintana, kag tanan nga pwede magyan sa mga kawatan. Ilabi na gid antes ninyo bayaan ang inyong panimalay. Ikaduha, likawan nga mag-post sa social media sa inyong mga hiliputon o kung nagapabalo nga wala sang tawo nga nabilin sa inyong panimalay. Likawan man nga ipasayang-sayang ang inyong mga malahalon nga kagamitan sa kuha sang inyong balay. Mas maayo kung permi masanag o kung bukas ang suga sa palibot sang aton balay. Mas maayo pagid nga may naka-install nga closed circuit television o kung CCTV sa palibot sang aton balay. Hindi man magbilin sang malahalon nga mga pagabutang sa sulod sang inyong mga salakyan. Kag, likawan man nga magsuksok permi sa madamo nga mga alahas kung wala man lang sang okasyon. Mangin alerto sa tanan nga tion, hindi magkampante. Ibaloon ang mga hotline numbers sang pinakamalapit nga police station sa inyong lugar. Agod makapangayo sang gilayon nga bulig kag responde kon kinahanglan. Ini nga panomdom ang ginadulong sang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Cops, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families,
who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Apat ka mga butang nga dapat naton himuon agud mangin cyber safe kita sa aton mga social media account. Una, magbutang sang multi-factor authentication sa aton account kag device. Iniisa ka pamaagi agud nga madoble ang depensa sang imo password kag indi madali nga mahack. Ikadua, ugalion permi nga ma-update ang software sang aton mga account kag device agud gilayon naton makita ang kun anuman nga virus o kon threat sa pagpenetrate sang aton account. Ikatatlo, dapat gid naton iobserbar ang think before you click o kun paminsaron gid anay antes magpindot o kun mag-click sang nagkasari-sari nga mga link nga nagagwa o kun nagapop up sa inyo mga cellphone kag computer. Bangod ini ang isa sa pinaka-epektibo nga estratehiya sang mga hackers agud masulod ang inyo account kag makuha ang inyo tanan nga mga personal data. Ikaapat, magamit sang mapag-on kag pinasahi nga password sa inyo mga account kag device sa pagdepensa sang aton tagsa ka mga account. Aton tandaan nga the more nga unique ang aton mga password kag indi kinaandan, the more nga mabudlayan sa pagpenetrate ang mga hackers. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sa ang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Good morning Iloilo. Welcome na naman diri sa aton sining programa nga nagdulong sang balitang impormasyon. Subong man inisyatibo, proyekto kag serbisyo sang inyo sining mga Ilocaps diri sa probinsya sang Iloilo. Kada Martes ang aga with Radyo Gyon Santa Barbara. Ang kasang liwan ko di ang Ilonggo Caps on Air. Yari naman kita sa adlaw nga Martes, of course. Pitsa 14 na sa bulan sang Abril tuig 2026. Narasig lang sa inadlaw Kabalikata, Vincent. Live na live kita diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kalwa ni Doc Rameloy. Sa ngalan sa atong Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Razalan. At sa ngalan sa atong Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Orlando Oranio. Ikaw po ninyo sa subong kanyo sining mga kabalikat. Sa technical side, kabalikat Staff Sergeant Vincent Blusa Jr. Ako naman kabalikat Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Happy Tuesday morning everyone. Kamusta nyo sining Martes? Kanami sa aton sining chimpo sa subong adlaw. Kag ma-feel na ginaton ang or mapatyaga na ginaton ang summer o kung tig-ilinit na gid. Pero ano lang limit lang ang mag-init ang ulo. Kaya importante sa subong no nga nagataas ang aton sining temperatura. Kayway na kanubo no 26 hasta 37 degrees Celsius. So medyo mapangpaang or ginatrangkaso. Aton sining chimpo sa subong sining tinion. Ay siyempre no summer na summer gid no sa subong bulan sang Abril. Kaya siyempre no hoping and praying sa masunod sining bulan no nga mag-ulan-ulan na naman. Kaga tani nang wala lang naman sang bagyo. Kay siyempre manog rainy season naman kita. Kaya siyempre no forecast ang aton sining pag-asa. Nga may nagapadulong sining mga low pressures. Kaga posible nga mangin bagyo. Pero tani no nga ano lang ulan-ulan lang hindi lang tani mag binagyo no sa sining tinion. Kabudlay nga daan kung magbinagyo. Kaya nga ton sining no tanan nga daan nga balaklaw naton nagataas na. Salamat man kita no at least no may rollback nga natabo. Tani no mga natayuyon ning pag-rollback sa aton sining katong. Kaya mo nin kapikto man sa aton sining pag sinerayon no kaga siyempre makapikto sa aton sining budget. And of course, aton sining pagpangalagan no nakaukap kita with Radyo Gyon Santa Barbara
nga ano kita sa subong no every Tuesday no nga aton sining program nga Ilong Caps on Air is kaupo nato no ang radyo og yun Santa Barbara. Kaga siyempre no sa nagaselebrar sa ila sining birthday sa subong sining adlaw. Happy birthday kino sa tanan naton sining mga birthday celebrants no nga nagaiwat. Sa ila sining birthday sa subong 14 sang Abril. Pati nga aton nga music no ga daway gid og yun daway gid tumaran magkanta hindi ni ko invited ka balik ata Vincent. Okay no. Anyway no sa tanan nga nagaiwat sa ila sining birthday sa subong adlaw no happy birthday gid sa inyo tanan-tanan. Kaga celebrar naton sining birthday no nga bangin matalonsay lang kaga siyempre no nagaumpisay na sa akong birthday celebrators nato no nga nagaselebrar sa ila sining birthday nga mo na blan no kung birthday kita naton chill lang dapat kita no hindi kita magpatamagid kay budlay nang hindi kita malabutan sa masunod naton sining birthday. So siyempre no limit lang sa mga intake naton. Kag by the way no sa aton sining mga listeners no with the Radio Gyona Santa Barbara ay mabatian kita kabalikat Vincent no, sa 106.7 or 106.7 FM sa inyo sining mga radyo dira sa mga FM frequency ninyo no, mabatian kita subong Martes. Kaya siyempre no, makitaan man kita sa YouTube channel no sang Radio Gyona Santa Barbara. Pwede nyo kin ma-view dira ng aton sining Ilong Caps on Air program every Tuesday. Kaya yara kita no makitaan sa YouTube channel sang Radio Gyona Santa Barbara. And of course, salamat man kita no sa Kalwan no sang local government unit of Santa Barbara, Iloilo. So po na sa aton dira nga municipal mayor no Honorable Doc Dennis Superficial. And of course, management and staff sang Radio Gyona Santa Barbara. Sa pagpanguna dira ni kaugyon Buboy Sokal dito. And of course, no, kaday Sir Genesis de Miguelio, kaday Ma'am Bib, no, kaday Ma'am Zoila, nag-ukap kita no, every Tuesday sa aton sining programa nga Ilong Caps on Air. So kung may mga celebration man mo dira no, celebrar lang naton sang matawhay. Chill lang no kay sa subong nga daan nga tiempo. Summer na gid no. Tagilinit na gid. Kaga siyempre no kung dublihon lang naton sining paghalong no kay mabudlay na nga daan kung kung magkasakit pa kita. Kaga siyempre no kung magbatya pa kita no sa sining tiempo nga nagamahal ng tanan. So dapat lang kita no go and go lang and never give up agad kablikata Vincent. Okay. Yes, yarang aton sining monitor. And of course, aton sining oras nga alas 10:49 na saga. Pasiptatan na naton sining mga nabilin nga viewers. By the way no, sa good morning dira kay Sir Rico J. Thank you so much for monitoring no, sa aton sining program sir. And of course kay Sir Ray de Servan Guzman. Good morning dira sa imo sir. Thank you so much again. Kagasubong man sa kay Sir Skydiver watching dira no, sa Banwasang Concepcion ay dito. Of course ang Miagao PNP nagalantaw man. Kagang Tigbawan PNP PCR nagalantaw man sa aton sining program. Thank you so much. And of course kay Mads Cloud Blues nagalantaw man sa aton sining program. Thank you so much again. And of course kay Ma'am Geraldine Pato sa Magbanwa. Good morning man ma'am. Kakopdanan naton dira no, sa ICT PIO office no dira sa Babaw Kablikata Vincent. And of course kay Sir John Floyd Valencia. The live and kicking pika naton dira no, sa Banwasang Ahoy Iloilo. And of course kay Sir Noy Alberto Vlog mo watching man dira sa Pasi news site. Nakaschooling ni sila Kabalikat Vincent no, sa aton dira nga K9 mga handlers naton. Sa aton sining dog detection seminar or schooling Kabalikat Vincent. So good morning dira nas pagpuna dira sa aton sining course director Sir Police Lieutenant Rodel Ilio. Good morning sir. Kag sa tanan naton dira nga mga katropa naton no, nga naga-schooling or sa aton sining detection dog course Kabalikat Vincent. And of course kay classmate Vigo dira no, good morning man. So
So dara na sila sa Pasig City, no? Dara sa IPPO News side naton. So thank you so much sa pag-monitor kay Sir Noy Albert Vlog. And of course kay Sir Mark Joseph Gumban. Watching man dara, no, sa Estancia Municipal Police Station. Thank you so much for using Pro6 hashtag and Team IPPO. And of course kay Sir kay Sir kay Sir Valenciano, thank you so much kay ano dira, no? Aton nga idol dira, no, sa Ahoy Iloilo. And of course kay Ma'am Baby Jap dira naman sa Banuasang Concepcion. Good morning kid Ma'am. Kaga sa tanan naton dira nga mga katropa, no, sa Concepcion Municipal Police Station. Sa aton dira nga bagong hepe, no, Kaplikata Vincent. Aton dira nga officer in charge, no, kay Sir Police Captain Oro, no. Kay Sir Johnny Oro, no. Good morning sir. Dira sa Panuasang Concepcion Iloilo. And of course tanan pagin nga mga live viewers naton, no, nga hindi naton ma-acknowledge ang tanan sa kadumuon. Anyway, no, thank you so much. Get kag sa tanan nga nagalantaw, no, pwede ka mo kakiyan agon nga mag-acknowledge naton ang inyong sining participation sa aton sining program sa subong sining Martes ang aga. Sa aton sining mga topiko, sa aton sining oras nga last 10:52 na sa aga. Sa gyapon ng kita sa mga tips and reminders sa aton sining mga kotorano sa sining summer vacation 2026. Ay siyempre mga wala na sang klase ng aton sining mga estudyante, although aton sining mga college students naton sa mga universities is going pang ilang klase, no, until May and June. So aton sining mga elementary and high schools is nagbakasyon na. Natapos ang ilang sining mga recognition and graduation sang 2 weeks ago. So, nag-enjoy ang iba na sa Boracay sa mga beaches na subong Kaplikata Vincent. So enjoy lang gid, no, kag tandaan lang nato, no, kung nagabakasyon kita dira or beach hopping kita dira. Always lang gid, no, sa mga ginikanan nga may mga dala nga mga kabataan dira. Halong-halongan ginato ng aton sining mga dra kapin pa mga dara kita nga mga kabataan. Kung may dala kita dra nga mga kabataan, no, bantayan ginaton mayo. May foodline na, no, nga summer na nagakaubas ang aton sining mga katuburan. Pang may nagakalumos. Ay nagakalumos nga mga insidente ngayon na. So dapat agon nga malikawanin nato, no, bantayan gid ng aton sining mga kabataan dra. Pinagid ng mga hindi kabalo maglangoy. Hindi lang mga kapin pa sa mga adults mga hindi kabalo maglangoy. Nakay pa sa kasaga kung daw hindi kaya gid. Kapin pa kung ang iba nagapabida-bida, tay ang iba nga nga magpabida-bida inang hubog wala Kaplikata Vincent. Dapat minimize man nato no nga mag pinahubog or mag patama gid. Mag-ininom kita, no, kay amo nambal nila. Kung ubog kita maligo sa babay, sa baybay, kaka umpawan no babay gid ko ayo to de. Kaka umpawan ko, no, pero ang indeng iban mo nambal wala ligo wala sa dagat kay bugubog kay lumpat sa dagat agon nga umpawan ka. Kaya kaliway ka na kabutwa. Imbes nga enjoy sa baybay, ti babay ka na gid eh. Kung kung maglangoy man kita, no, hindi kita mag pinahubog. Hindi kita sa kay bira-bira agad mag-ininom. Sa aton sining music sa stack up man sa. Anyway, no, sa muna, no, sa aton sining mga live viewers kag sa mga listeners naton. Sa aton sining mga naka-participate no diri sa aton sining program. Always lang gid, no, nga maghalong kita, no, sa mga nagalangoy-langoy or dira sa mga kabaybayan o sa mga baybay naton
kag kapin mo mga kabataan kamong nga dala dira no bantayan nato no hindi kita kawili dira sa mga chismis dira agod nga hindi kita mabiktima no or mga hindi malumos ang aton sini nga mga pinalangga sa kaboy. Kag same with us no nga kung linangoy kita dira no always kita halo kag hindi naton sunado ang mga kadagatan nato no miara nga mga portion nga mga kantilado so dapat ano lang gid no i-secure lang gid ang inyo Rico nanay no antes maglilumpat dira kang iban din naton sunado dira ang ginalumpatan naton kala mga kantilado ang iban is may mga batuhon man dira basi paglumpat mo abi mo dalom-dalom gali kay batuhon gali or batong imo sini nga matupan no so dapat ano lang gid dapat ano lang gid no halong-halong lang gid kaga siyempre tunto-haton nga music naman kakadula na naman no. Anyway, no, sa muna sa mga ano na to, no, always lang gid. Bantayan ang aton si mga bataan kung yung dala kita sa mga beaches. Kaya budlay, no, nga mag-enjoy kita. Nga may mga trahedya sini nga kalanabok ang subong man mga insidente. Kaya kung mag-travel man kita, Kablikata Vincent, mag-travel man kita sa aton sini nga mga dalanon dira, no, always lang secure man ang aton sini nga masalakyan. Check it permin no, ang aton sining masalakyan dira kung kondisyon gid man. Ano bala no, subong side nga mataas ang mga presyo sang katong naton, crudo, gasolina man dira no. Always lang gid no nga secure man kung mga salakyan naton mag-travel, ilabi na gid kung mga long distance man. And always lang gid no, magsuksok sa aton sining nga mga helmet kag mga ano dira kung kamotor kita, kaga proper attire man kita mag-travel, kaga naka seatbelt naman kung naka four wheels kita o salakyan ng aton sining nga dala. At kung magalin man sa aton sining nga panimalay, always man hindi man pakalipatan no nga ikandado gid inyo sining nga panimalay dira, kaga syempre no, agod nga agod nga okay no, agod nga mabantayan ang inyo sining panimalay dira dapat may ano no may ara kita sining nabilin dira sa inyo sining panimalay agod nga siyempre budlay ko muna blambal nila no nga wala tawo kisa ang iba no pilitan ni nga or matintar bala no nga magimo sa malayan dira naton sining panimalay kag mabiktima pa kita nga makawatan dira kaga siyempre no secure naman kung mas maayo kung may mga CCTV kita sa aton sining panimalay no agod nga mabantayan gid gaga siyempre ma-secure ginaton kung sa malayo man kita monitor naton no kay basta online lang daan ma-monitor ginaton sini nga mga properties subong man ang aton sini nga panimalay. Pila ka mga reminders sa aton nga matag like always no kung nga hindi man kita mabiktima sang sunog secure man aton sini nga mga outlet dira antes kita mag-travel no kagantes naton bayan naton sini nga panimalay or even no antes kita magtulog dira no secure man naton sini nga panimalay nga safe gid sa nga malikawan naton ning mabiktima kita sa nga sunog or madala kita sa sunog Kablikata Vincent dahil nakapalanamgo ka nga yara ka na sa piyak nga or sa outer space ka na or kung batya ka na init nga balga din ang subong man ano na tapos sa blang tanan gali kay tapos na gid man gali kaya nasunog ka na nadala ka sang pagkasunog dira because man sang negligence nato. So always lang yun mo ng mga pila ka mga reminders naton nga matag. So continue na naton by sa next episodes bagin naton ang maton sining mga tips and reminders no sa sining summer vacation 2026. So this moment acknowledge sa bagin naton ang aton sining mga pila ka mga live viewers naton. Good morning dira no kay Auntie Lisa Gansas no dira sa New Lucena no. Good morning kita sa imote. Kaga thank you so much no sa pag-monitor sa aton sining program diri sa Iloilo Police Provincial Office. And of course no kay Sir Aldrin Amante no. Good morning dira sa imo sir. Kaga subong man kay Ma'am Tata July Provido. Watching naman si Ma'am dira sa Naik Cavite. Thank you so much again. Ang iya sining atasa wala pa ni Ma'am bala makuha no ang iya sining atasa. No, kaga subong man si Ma'am Lynn Silap Alamid watching mandra no. Thank you so much good for monitoring sa aton sining program. And of course kay Sir Rans Joso Barsubia no sang Malay MPS Aklan PPO pa Kablikata Vincent. Thank you so much good kay Sir Rans Joso Barsubia no. Kamusta dira nga Boracay? Siyempre summer Kablikata Vincent no. Kung maga-summer nga daan is Boracay ano gid damo gid ang naga bakasyon kaga nga ton sining music nagbakasyon man sa Boracay.
Okay. Anyway, no, sa mo na sa aton sini nga mga ano dra no. Siyempre mo nang mga amo ni nami man nga maglagaw-lagaw kag magbakasyon no kaya siyempre wala klase. Subong man wala trabaho, iban pwede makalib, ang iban pwede man maka ano dra no makapin pang ma-weekend no gun nga mag-chill man. Kay hindi man mo na bala niya kay kablikat Vincent no nga hindi lang permi nga trabaho man. Kumbaga take time man kita no nga mag-unwind man no nga mag-chill man. Pero galing may ara pag iban nga biskan ka chill ka kay kung pwede ka work from home. Pero pwede ka man nga work from vacation ka man sa gyapon. No? So hindi man siguro madetach ato nang aton sini nga trabaho kag subong man bakasyon. Pwede man aton madungan no. Depende man sa gyapon sa aton pang aton sini nga time management. As long as hindi mapiktuhan aton sini nga trabaho, mas manami gid no. Kaya siyempre hindi man aton pag kalimtan no nga mapiktuhan ang aton sini nga mental health kablikata Vincent. Kaya man naman budlay no kung isa puro na lang nga trabaho problema no so dapat ano lang chill lang balance ato ng tanan-tanan may tanan nga mga problema may solusyon gid ako nga imo sini nga problema is ano nga yuan aton no sang guidance no sa aton sini nga makaako no kay tanan gid nga problema is aton nga masolbar kung di naton kaya nga solbaron is mangayo kita sang assistance no, or i-share naton sa iban amo na blambal nila kung share your blessings share your penitence pag i-share man ang mga problema agon nga mabuin-buinan no kay budlay nga ginasulo naton kay basi kung kisama mo na bala kisa no amo na bala budlay man kung kisa kung ginatagaan kita sang space bala no nga mamuni-muni kaysa lain-lain na nagasulod sa aton sini nga paminsaro. Dapat ano lang balance aton no sa samtang nari kita sa kalibutan, samtang buhi kita himo lang sa mayo kag siyempre ulik doon man naton sini nga mga pinalangga sa kabuhi no kay sa tanan-tanan no nga naga ano dira no nga nagapaminsar kung ano dira no damo sang naga subong no naga penitensya or damo sang nagaantos no nga gusto pa nga maglawig ang lesini nga kabuhi. So hindi naton pagyuyangan no nga ginatag sa aton sini nga kabuhi no. Amo na bala budlay kag blikat Vincent no nga ang iban daw ka ano lang why na sang solusyon ko no. Amo na lang nga bagay ang ginahimo nila no gun nga matapos ang tanan pero which is nga isa na kadako nga sala gid kablikata Vincent. Aton sini nga oras nga alas 11:04 na saga. Good morning dira no kay Sir wala ko kadto. Okay busy kasi Mama Tata July Provido no. Thank you so much gid ma'am. Okay gini ma'am balik makatuan ng yasin nga tasa kablikat Vincent or may na-claim na before wala pa na. Kagabi daw no speaking of tasa no by buwas no Wednesday. Magatag naman kita no sa aton sining no dira no sa mga mga live viewers naton. Monitor gid kamo bus no kay may ara na kita sini nga pagadagon naman sang isa naman sini ka limited edition sa aton sini nga KKB and Ikuwa or kape kag balita and Ilong Caps on air naton sini nga limited edition nga mag naton nga pwede kung tubi lang ni butang mo kablikat Vincent ka automatic kape. Pinduton mo lang ang logo sang KKB. Butangan mo ininit automatic kape. Sa pinindot mo ang Ikuwa nga logo kablikat Vincent gatas na. Di na ito nga ito nga kaara. Kaliang magato no. Dalang halago ito. Kung kayo madula ko karon. Anyway na muna no. Buwas no. Bantayan yung aton sini nga live. Sa aton sini nga kape kag balita buwas no. Kay magapangata kita no sang limited edition. Sa aton sini nga tasa no. Kay magapadago na ito no. Yari na aton sini nga tasa no. Muna nga pinduton mo kape. Pag pindot mo sa next is gatas na. May harap pagin nga nader pinduton. Pwede natin pag-share kay basi damo na pinduton nila. Kag magsalamo. Anyway na muna aton sa buwas no. Bantayan yung aton sini nga pag-announce. Aton sini nga winner naman no sang magadaog sang limited edition naton sang KKB and Ikuwa mag naton. Okay, yung music naton nagangapi na siguro. Kadula-dula sa. Sa aton sini nga oras nga alas 11:05 na saga. So kinitanay naman kita buwas no sa aton sini nga programa diri ng buwas sa kape kag balita naman kita. Pero antes sina no may nagaingabot sa aton sini nga comments no, comment section naton. Okay na once again no, thank you so much kay Sir Rans Dioso Barsubia no dira sa Malayang PS Aklan sa Aklan PPO. And of course no kay Sir Panda C no, good morning again. Kay Ma'am Regine Maridias no, watching man, thank you so much. Kag of course kay Ma'am Rowena Garcia na watching idra
sa Carles MPS, no, sa Banwa sa Carles si Ma'am. And of course, kay Sir Joey Saiko, no? Pro 6, no? Thank you so much, kid. And of course, kay Sir Nilo Maderse, watching dara sa Balay City, Bukidnon. Wow, thank you so much, kid, for watching, sir. And of course, no, regards sa mga kasimanuan natin dara sa Haniwaya, Ililo. Okay, si Sir Nilo Maderse, no? Thank you so much, kid, for watching. I guess daw manghod ni Sir Nestor ni siguro, no? Ni Sir Lieutenant Colonel Nestor Maderse, no? Thank you so much. If kung hindi ko nagsala, no? Thank you so much, guys, kay Sir Nilo Maderse. And of course, saya sining kaparintihan, no, dara sa Banwasang Haniwaya, Iloilo. And of course, no, kay Ma'am Rowena Garcia na watching idra sa Carles MPS. Thank you so much, good ma'am. Wow, saya dra naman sa Carles si ma'am. Ito siyempre, ano naman, barbakasyon naman, barkasyon. Dra nagalinasahin gali si ma'am, no? Thank you so much, good, for watching, ma'am. Kay Ma'am Rowena Garcia. And of course, sa aton dra nga mapisan, kagagwa po naton dra nga hipin, no, kay Sir Kabalikat Police Major Sunny Boy Garnasi, no? Thank you so much, good, dra sa Carles MPS. So iba naton sini nga mga live viewers, no, kung mag-live kita, no, pwede kayong mungugid ka kadto, no, sa aton sini nga comment section, no, gud nga mag-acknowledge naton directly ninyo sini nga participation and sa pag-monitor sa aton sini nga program. Thank you so much, man, sa Radyo Gyon Santa Barbara, and of course sa local government unit, no, sa Santa Barbara, Ililos. Pagpuna sa aton nga Municipal Mayor, Honorable Mayor Dennis Doc Superficial. Thank you so much, no, nga makaprogram kita or makaukap kita with Radyo Gyon Santa Barbara every Tuesday morning. And of course, kay Sir Kaugyon Buboy Sokal dito, no, thank you so much, man, sa management and staff, no, sa Radyo Gyon Santa Barbara. See you by tomorrow, no, Wednesday, sa aton sinaman nga programa nga kape kag balita naman kita buwas. So maraming salamat sa inyo sining pagpupod sa aton sining programa kada Martes, ang Ilonggo Caps on Air with Radyo Gyon Santa Barbara. Live na live kita gikan diri sa Kabalikat Multimedia Conference Center sa kaluwan ni Doc Ramiloy. And of course, sa ngalan sa aton sining Provincial Director Police Colonel Abayani Manuel Razalan, kag sa ngalan sa aton Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Rolando Aranyo, bagong PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Ang kalinungan kagtawayan sa aton sining probinsya, obligasyon sang tagsa-tagsa. Nangin ko po ninyo sa subong kang inyo sining mga kabalikat. Sa Technical Side Kabalikat Staff Sergeant Vincent Bluza Jr. Ako naman Kabalikat Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Inyo, masaligan.